Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 6:03 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mga Pangulong dinalan, una kita sa balita lokal. Babayi patay matapos gintiro sa barangay H, Syudad sang Bacolod kagabi. Mga lokal nga gobyerno sa probinsya mas hugot ang pagbantay sa posible paglabay sang Bagyo Auring. Balita national, presyo sang petrolyo natala na magsaka masunod nga semana. Vice Presidente Robredo bukas nga magpapili bilang presidente. Balita international, Russia nakadetect sang pinakaunang kaso sang H5N8 avian flu sa tao. Sa sports balita, draft combine sa Marso ginkanselar sang PBA. Mayong aga Bacolod, may aga Negros Occidental, kag bugos nga Western Visayas, welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Edition. Karon nga adlaw Domingo, Pebrero 21, 2021. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Detalye sa balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga Last 6:09 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik sa Action Balita Sunday Edition. Detalye sa balita lokal. Patay ang isa ka babae nga pasahero sa tricycle matapos gintiro sang riding in tandem sa kilid sang Ayala Malls Capital Central sa South Bacolod o kon South Capitol Road, Barangay 8, Siyudad sang Bacolod, Sabado sang gabi, Pebrero 20. Suno kay Lieutenant Andy Ofalia, ang biktima ang ginkilala nga si Madeline Benignos, 29 anyos, residente sang Purok Lampirong, Barangay 3, Siyudad sang Bacolod, kay isa ka stall owner sa 888 Mall. Sa inisyal nga investigasyon, ang biktima ang gikan sa 888 kag papuli na sakay sa tricycle sa iniyang ginlothang sa Barangay 8. Sakay man sa tricycle ang asawa sang driver. Na-recover sang kapulisan ng 3 ka empty shell kag isa ka bala sang ginapatihan kalibre 45 nga armas lothang. Suno kay Ofalia, ila pa pag-ausisaon ng CCTV sa lugar. Ginausisa pa karon sang kapulisan ang background sang biktima. Napatay ang isa ka miyembro sang Ipugon Group matapos nagbato sa mga otoridad kahapon sa siyudad sang Sipalay, Negros Occidental. Ang napatay ang ginkilala kay Eddie Ipugon, residente sa Barangay San Jose sa amuman nga siyudad. Sulo kay Police Lieutenant Colonel Roldan Daniel, ang tagpamuno sang CIDG Negros Occidental Provincial Field Unit, agi sa joint operation sang CIDG RSOG 6, Sipalay City PNP kag 15th IB. Plano kuntani sa mga otoridad nga magserbe sang search warrant kag warrant of arrest para kay Ipugon apang ginsugata ang mainis ang madamo nga lupo. Dugang pa ni Daniel, bangod sa mga insidente, wala na sa may mahimo pang ilahanay. Sa baylo na obligar ang mga ini nga magbato man sa suspect. Dugang pa ni Daniel, si Ipugon ang may 3 ka mga kaso nga among robbery with homicide, ang paglapas sa Republic Act 10591 o kon illegal nga kag ang illegal nga droga. Nakuha sa lugar sa insidente sa kakalibre 45 nga armas lothang nga gingamit ni Ipugon sa pagpalupok kag isa pa kag granada. Sa iban nga balita lokal, mas ginhugtan pagid karon sang lokal nga pamunuan sang probinsya ang pagmonitor sa posible paglabay ni Bagyo Aureng. Suno kay Provincial DRRM Head Dr. Zephyr Gerhardt Kailian, 24 oras nga nakatutok ang mga lokal nga DRRM agud masiguro nga malikaw sa anuman nga disgrasya ang pumuluyo. Dugang pa ni Kailian, identified naman ang mga lugar nga masami ginabaha kag may landslide nga nagakatabo sa mulanon nga panahon. Nagpanugyan man liwat ini sa pumuluyo nga hindi magpamalibad, may forced evacuation nga ginapatigayon. Nagabiso man si Kailian sa mga nagapangisda nga hindi magpalayag sa lawod kung may kaangay sini nga sitwasyon. Ibaloan isa ang Negros Island sa dako nga chance nga malabyan sang amo nga bagyo.
Ginaduso naman sa IPM-CDC ang paghakot sang basura sa gabi sa mga numbered barangays kag pila ka named barangays sa syudad sang Bacolod. Pero kay Neil Marcelino, ang project supervisor sang IPM-CDC, tuyo sang siling proposal nga malikawan ang traffic kag madasig ang pagkolekta kag ang basura ang hindi eyesore sa publiko. Ginaduso man sang kompanya ang pag-establishar sang collection point sa barangay nga accessible sa truck na nagahakot sang basura. Dugang pa ni Marcelino, may mga eskinita sa numbered barangays nga hindi na masulod sang truck kag may mga tao nga ulihin na nagahaboy sang basura o kon late thrower. Ginihemplo sang IPM-CDC ang karon nga sitwasyon nga ginahakot sa mga palero ang basura kada alas 8 sang aga pero may mga nagahaboy alas 9 sang aga o kon pagkatapos sang panyaga. Ginklaro man ni Marcelino ini nga proposal ang wala nagalakip sa mga subdivision nga mayara sang gintalan ang schedule sa paghakot sang basura. Samtang adlaw-adlaw naman ang paghakot sang basura sa mga main road kag ang basura sa merkado ang regular naman nga ginahakot sa aga kag gabi. Mas istriktohon pagid sa probinsya ang protocol sa pag-abot sa mga overseas Filipino workers o kon OFWs kag returning overseas Filipinos o kon ROL. Ini ang kasunod sa kaso nga natabo sa probinsya sang Cebu nga may duha ka OFW nga nag-abot nagligad nga bulan nga nagpositibo sa coronavirus disease o kon COVID-19 apisar nga nabakunahan na ini sa ila ginhalinan nga pungsod. Pero kay Dr. Zephyr Gerhard Kailian, ang officer in charge agud mapasiguro nga hilway sa mga virus antes magpauli sa ila pamilya, kinahanglan nga ipatuman gid ang husto nga quarantine. Dugang pa ni Kailian sundon gid ang ginahimo nga swab test kag hulaton ang resulta sini antes papulion kon negatibo ini sa COVID-19. Nagpasalig man ini nga himuon ang tanan agud mapadayon ang nubo nga kaso sa probinsya. Na-stranded ang pila ka pasahero nga gikan sa syudad sang Sagay, Himamaylan kay iban pa sa Bradco Port kagabi Pebrero 20. Pila sa ila ang nag-abot las 11 pa sang aga para sa ilang nga biyahe padulong Manila. Sunod sa isa ka pasahero Pebrero 15 pa sang iya nakuha ang ticket. Naknal 6:30 sang gabi sa nakabaton sa advisory ang isa ka pasahero nga kanselado ang ila biyahe bangod sa bagyo. Ang syudad sang Bacolod ang kalakip sa ginpaidalom sa signal number 1 bangod sa bagyo Auring. Aminado naman si Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glass Gonzales nga naging problema sa ilahanay ang pagpaathag kag pagkumbinser sa mga pumuloyo angot sa nagapadayon nga registration para sa COVID-19 vaccination program. Pero kay Gonzales nagapabilin ang pagpangalagad pagpangalagag sang publiko bangod isa ka gatos ka mga individual nga ginakadtuan sa ilang mga personnel halos 5 ka individual ang interesado nga magparehistro. Dugang pa ni Gonzales padayon sa karon ang ila ginahimo nga pagkumbinser sa pumuloyo agi sa bulig sa mga barangay personnel, purok officials kag mga homeowners association. Apang iniya nagakinahanglan pa sang dugang education kag information campaign agi sa mga health expert gikan sa Emergency Operations Center. Sunod pa sa konsehal base mismo sa inobserbahan sa iya barangay sa Takuling, halos nagalabot lamang sa 5 ka mga persona ang nagapakita sa interes nga magparehistro sa isa ka gatos ka mga residente nga ila ginakadtuan. Natalanan naman nga magapatigayon sing meeting ang liga upod sa EOC sa palabuton nga Pebrero 26 kag mahimo isa ini sa mga concern nga ila pagatalakayon. Sa katapusan nga balita lokal, naglabot na sa 24,397 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos na dugangan sang 121 ka bag-o nga kaso. Nanguna ang probinsya sang Iloilo sa may madamo nga bag-o nga kaso ang ginalakipan sang 51 ka mga local cases kag duha ka LSI. Pinasundan sang Aklan nga may 45 ka local cases, siyudad sang Iloilo nga may 13 ka local cases, Negros Occidental nga may 4 ka LSI, isa ka Apor kag isa ka local case kag Bacolod nga may 3 ka local cases kag isa ka LSI. Samtang nadugangan sang 39 ang bagong recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 22,603 kag may duha ang bagong napatay nga nagdala sa kabilugan nga 734.
Las 6:17 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa Balita National, presyo sang petrolyo na tala na magsaka masunod nga semana. Ini si Presidente Robredo bukas nga magpapili bilang presidente. Detalye sa Balita National pagkatapos kid lamang sini. Hi, good morning mga ka-aksyon. How are you? Happy Sunday everyone. Happy and blessed Sunday everyone. I hope okay gidang tanan ang Bacolod. Medyo matulutog na kay na pagkadto ko de sa station. Wala man nagaulan pero matugnaw ang dapyas sang hangin. Good morning kay Miss Homa Lumena. Happy Sunday. Popoy Charot Emperado. Good morning one. Kay Brown Paklauna. Good morning sa imo. Kay Sir Edwin Pineda. Hello sir, maayong aga. Kay Tad E. Leisure. Good morning man. Alex Montesa, have a blessed and holy Sunday. Miss Dar, baby Dorel, gidya. Yes, good morning man sa imo Sir Alex. Kay Maria Luz Grijaldo Macunat, good morning. Marilo Travilla Katinoy, kay Kimosabe, City Shing, Magellan, good morning. Kay Sale Auke de Sousa, good AM. Aksyon Dorel watching from some village. Keep safe. God bless everybody. Okay. Kay Sir Noel Amar, good morning Miss Dorel. Yog ko lang tamyaw, akong friend. Nga si Vanessa Mayo. Good morning Ma'am Van. Dara sa may Minnesota. Yes, maayong gabi siguro sa inyo. Hindi odto gali. Maayong odto sa Minnesota. Kay Sir Noel Amar, ano oras na si mo ya sir? Kay Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madrid, ginagreet man sila ni Alex Monteza. Leonila Tarosan, good morning dra sa may Purok 20, Barangay Alangilan. Maulanon kag matugnaw nga kaagahon. Ay gaulan na subong. Okay. Kimosabe, okay nabasa ko na. Sir Noel Amar ang weather, Miss Dorel sa Bacolod. But amo to sir, ba kay na pagkadto ko day. Wala man siya gaulan pero matugnaw dapya sa hangin pero I don't know subong kay wala ako kagwa diridaan sa amon niya sa office kung mag-ulan gani hindi bation. So muna siyang problema da. Anyway magtapos karang newscast i-check ko. Kay Atia Kim Eriman, good morning, keep safe. Manuela Martinez, maayong aga man. Tita Kohana Gacho Peruelo dra sa may Bago City, good morning titahan. Si Sir Noel Amar tamya ko ang akon utod nga si Perla Darla dra sa Celine Homes, Barangay Estefania. Okay. Kaya ang manok nga pink kung ara. Ara siya ikaw guro manok nga pink Sir Alex. I feeling ko ikaw ang manok nga pink. Nga may parong nga yellow. Wilma Cabarles, good morning dra sa may Isabela. Miss Carol Montoya, good morning dra sa may National Printing Office sa Quezon City. Ginasokso ko sa buong earrings. Thank you. Kay Jerry Pancho, good morning. Maulanon nga buntag. Happy Sunday from Dipolog City. Wow! Mayong buntag Dipolog City. Kay Erla Vega, good morning man. Ma'am Vanessa Mayo, good morning Philippines. Miss Beautiful Dorel. And sa tanan ko nga members ng Energy Funds Club. Minnesota Timberwolves. Thank you, Ma'am Van, and good morning, Mandra kay Doc Mayo. Valencia Kenneth, good morning. Thank you. Kay Martin Aliling, good morning po, watching from Imos, Cavite. Roberto Docado, good morning. Sa iya man asawa nga nagapamati. Supong, yes. Emma Alcuela Kilstrom, good morning, watching live from Sweden. Stay safe and have a blessed Sunday. Thank you, Ma'am Emma. Mayong aga mandra sa imo sa Sweden. Kay Sir Michael Jun P. Season, akon manino. Good morning. Yes, have a blessed Sunday. Sa tanan nga members ng Energy Fans Club, keep safe. Greet niya lang iyakasin si Pamela Pidyongko Marty and my niece Nika Martir. Happy birthday! Happy birthday! Monitor from Chateau Elise. Okay, stand by for Balita National.
Balita Sunday Edition sa Aksyon! Size 23 Aksyon Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa Balita National. Magapatuman sang panibago nga pagsaka sa presyo sang gatong nga mga petrolyo sa masunod nga semana. Sa fuel forecast para sa Pebrero 23 tubtob Marso 1, 2021 nga trading week ginpahayag sang Uni Oil Petroleum Philippines nga ang presyo sa kada litro sang diesel mahimo magsaka sa piso tubtob piso kag 10 sentimos. Ang presyo sang gasolina magasaka naman sa piso kag 10 sentimos tubtob piso kag 20 sentimos sa kada litro. Ang mga kompanya sang langis ang masami nga nag-anunsyo sang price adjustment sa Lunes kag mga epekto masunod nga adlaw sang Martes. Bukas naman si Vice President Leni Robredo ang magpapili sa pagka-presidente sa Mayo 2022 nga national and local elections. Sunod kay Robredo, wala niya ginasira ang posibilidad nga pagpapili sa pagka-presidente apang mas pakamayuhon sini nga magpapili sa lokal nga posisyon. Sinabaluan antis pang posisyon nga Vice Presidente si Robredo among Congresswoman sa 3rd District sang Camarines Sur. Nakahanda naman ang simbahan katolika nga ipagamit ang mas madamo nga pasilidad para sa COVID-19 vaccination program sang gobyerno. Suno kay Catholic Bishops Conference of the Philippines spokesperson Jerome Siciliano, sila mismo ang tanyag sa mga lugar agud himo nga vaccination sites apan nagahulat sila sa desisyon kag pagkinahanglan sang kada local government units. Una na nga nagsugtanay ang LGU sa Quezon City kag pila ka diocese para magamit bilang vaccination site sa ang pila ka simbahan sa idalom sini. Kag sa katapusan nga Balita National, klaro sang Department of Health nga wala sang koneksyon ang kontrobersiya sa Dingvaxia kon nga nagapangayo ang vaccine developer sang indemnity agreement sa Pilipinas. Pero kay DOH Undersecretary Maria Rosario Verriere, wala sang indemnification law sa Pilipinas kung ikumparar sa ibang nga pungsod rason nga kinahanglan nga magpirma ang gobyerno sa kasugtanan. Una gid pahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga nakaapekto ang isyu angod sa pagpabakuna sa pungsod Pilipinas. Size 25 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Detalye sa Balita International kag Sports pagkatapos gid lamang sini. Sunday Edition sa Aksyon! Size 26 Aksyon Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition, detalye sa Balita International. Kumpirma na sa pungsod Russia sa World Health Organization ng unang kaso sa strain ng avian bird flu virus nga ginahingadlan nga H5N8 nga nagtapik sa tao gikan sa pispis. So kay Russia Health Watchdog Head Anna Popoya, ginpalabot na sang Russia sa World Health Organization na nasambit nga kaso pila ka adlaw na ang nakaligal matapos masiguro ang nanging resulta sang ila pagtuon. Ang highly contagious strain nga lethal para sa mga pispis ang sadto wala na report nga nagtapik sa tawo. Pero padre sa karon wala pa man sang reported nga human-to-human transmission. Sa atong December sang may nagluntad nga outbreak sang H5N8 strain sa isa ka poultry
compulsory plan nga sa nabagatnan nga bahin sang Russia sa diin pito na tapikan sang virus apang sa karon ama ini ang yara naman sa maayo nga kondisyon. Kag sa ato naman nga sports balita, ginkanselar sang PBA ang natalan kuntaning nga draft combine sa maabot nga Marso 10 to 11 bilang kabahin sang paghalong batok sa COVID-19. Kaysa ka statement ginpahayag sang PBA nga hindi pagdayonon ng event agud sigurohon ang kaluwasan sa mga players kag mga staff. Konsiderar man nila ang mga travel protocols nga mag-apekto sa mga Filipino foreigner aspirants kag regional draft applicants. Pero kay PBA Commissioner Willie Marshall, may pila kong aplikante man ang may duty sa iban nila nga kung sa iban nga liga ang isang MPBL. Kalakip sa mga kilala nga draft applicants ang NCAA Most Valuable Player Calvin Oftana, aktor nga si Andre Paras kag San Miguel Alab Pilipinas player nga si Jason Brickman kag iban pa. Alas 6:29 Aksyon Radio Philippine Standard Time kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition karon nga adlaw Domingo Pebrero 21, 2021. Happy birthday lang kay Tito Pancho Tancinco dra sa may Barangay Punta Taytay, Bacolod City. Enjoy your day and God bless you always. Good morning man kay Mario Benaflor, Melvin Piñafiel, Jun Ceballos, Rochelle Torbella, Lito Barneso, kay Janet Flores, kay Maricel Alik, Donna Navate Macario, Rob Mir, Jan Esquera, Cory Vidaja, Lito Dayap, Miss Kelly Jelly, and Robert Roma. Yes, good morning! Kag sa tanan nga nagapamati sa aton sa Transistor Radio, maayong aga mga ka-aksyon. God bless and stay safe. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!